Tiglawas ang Pilipinas Ginkoronahan bilang Miss Eco International 2022. Beauty queen nga tumandok sa Aklan, ginpabilib ang mga kurado sa iya kaanyag kag kaalam. Inigitutukan ni John Sala. Sa pre-pageant activities pa lang, standout na si Miss Philippines Kathleen Payton sa tanan ng mga kandidata sa Miss Eco International 2022 pageant sa Pungsod, Egypt. Sa preliminary competition gani, isa sa mga favorite to win si Kathleen. Sa coronation night naman, kaanyag kag kaalam ang iya nangin hinganiban. But in doing so, we also need to use our voice in order to motivate other people to stand up for what is right. And I think that takes a lot of good moral compass. Bangod sini, wala na siyang liwan na nagpangibabaw sa pageant kundi mismo si Kathleen. Sa iya kadalagan, nakuha man sang Pungsod ang ikaduwa sini nga titulo sa Miss Eco International. Miss Eco International 2022 is Si Kathleen ang tumandok sa banwas ang Nabas Aklan, isa ka Filipino-Australian 5'4 beauty. First runner-up sa kompetisyon ang representante sang Belgium. Second runner-up naman si Miss USA. Si Miss Spain naman ang third runner-up, kag fourth runner-up si Miss Malaysia. John Sala, 1 Western Visayas.